Sa number 4, ginapabot nga magaigo ang El Niño sa masunod nga mga binulan pero ang probinsya sa Negros Occidental hindi maka-eksperyensya sa ginatawag nga dry spell. Nakapagwa na sang El Niño alert damlag pa nga pag-asa kag sa lakat sang panahon karon ginapaabot ang pagwa sini sa El Niño advisory. Sunod sa pag-asa, majorities and climate models ang nagasuggest sang 92% nga probability nga may El Niño sa June, July, August season kag sara nga magapadayon tubtub sa early parts ng 2027. Sa June to September, sunod sa pag-asa, ang general nga rainfall outlook sa kalabanan nga bahin sa Pilipinas near normal rainfall conditions. Pero sa July to August, ang western nga bahin sang pusod ang magapaabot sang above normal nga rainfall. Sunod sa kay Irene Bell Protenia, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer sa Negros Occidental, nahamtang sa western side sang pusod sa among binulan, tig balagyo na sa probinsya. Isa sa mga posible impacts ng developing El Niño sunod sa pag-asa, ang heavy o mabunok na rainfall events sa western side sang Luzon kag Visayas dalaman sa mas pabaskog nga habagat. Dugang pa sa rainfall outlook sa pag-asa sa October, near normal, tubtub below normal ang rainfall conditions sa halos kalabanan nga bahin sa pungsod. Kag sa Nobyembre, way below normal na ang rainfall conditions sa Luzon kag ang nabilin nga bahin sa pungsod ginapabot maka-eksperyensya sang below normal nga rainfall. Sa western side sa province, ang ilang explanation is that by November may significant kita nga rainfall. Kaya mo na siyang kung lang tawon mga ng mga histories ang pagbilagyo, mostly nga bagyo ta, arada nag-fall sa November kag sa December. So, that's why mas damo ang ulan, mas possible na may rainfall. Tapos, ang ilang mention man kahapon was that there is no potential pang dry spell sa Negros sa November or by the end of November. So, ano na siya,